Sa ato sa mga kabombo, mga ka-Star Nation, may nabilin kita, no? 55 dias na lang, Pasko na. Maraming salamat sa ato sa ring Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 5 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Welcome na diri sa aton sa ring pagpalagad sa Zona Libre. Karon nga daw sang Lunes, petsa 31 sa bulan sa Oktubre 2022. Panyalagan Bombo Ponce Espino. Lunes na Lunes, Fiesta Oficial, Declaration sa Special Non-Working Holiday. No, sang Presidente sang Pungsod Pilipinas, tubtubwas ka daw holiday man, no? Hasta iya makabaran sa bahin sang subong iya o nga daw kon buwas kag pagapirkules. Balik na kita sa opisina, no? Balik na kita makabaran sa bahin sang aton sring kuana, no? Tagsa ka mga hilikoton. Balik sa normal. 6 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 diri sa ato sa ring pagpalagad ang labing tolopang doon pinakamadaraguan nga mga balita. Kamusta ang aton sa ring mga kauturan nga bago lang ginlaslasan ni Bagyo Paeng ang Western Visayas, particularmente ang probinsya sang Antique, ang probinsya sang Aklan, at the same time probinsya sang Capiz, ang Negros Occidental, no, kasunod sa Bacolod, probinsya sang Guimaras, daw na luwas kita mga kabanan, no, medyo na kuan kita, na spare kita diri, no, and at the same time, no, hindi magitamaan ka tanto ang halit diri sa atol. So may mapagbaha, no, nga nagluntad diri sa bayan sa pila ka lugar sa syudad diya sa Bacolod, may ma-evacuate kita, pero tiway magid magdugay, nagtinir isa tagduha ka gabi sa tagsa ka evacuation center kag kuan, no, pagka Domingo kahapon, no, balik naman sila. Sa ila si tagsa ka mga puloy-an, pero ti may araman kita nadulaan sang kuana, no, sa Maparimalay, pareho dira sa sulad sang Silay, no, sa bahin sang Barangay Mambulak, no, matapos nga ti bangod sa mabaskog nga hangin sa tilikdan nga Biyernes ang gabi, kag dagko ng hampak sang balod nagkalaguba ang makabalayan, no, sa aton nga makutan daw sa sulad sang Silay. Sige da ang bulig sang sulad sang Silay sa pagpumuno ni Mayor Judith Gallego, no, kilayon nga nakalabot daw sa makabaran sa bahin sang mga naapektuhan. And subong ti automatic, no, may mga nabaton nga mga cash assistance, no, ini mga totally damaged nga mapunuan sang aton nga mga kauturan. Sa probinsya sa Negros Occidental, pasalmatan naton, no, may pagtaas sang baha, pero ti isa sa mga nakuha naton, hindi maging tamaan ka tanto, ano, or hindi masyado ang halit sa diri sa aton. So ay pa kita mga assessment sa bahin sang aton nga mga kaperdihan naton sa patag sa maparanom naton, no, sa crops, and at the same time sa bahin sa livestock, no, nga kosarinti, especially mga manok nga hindi kita tanto iya makabato sa katugnawon, no, sa 3 ka adlaw, no, kapag buo sang ulan, no, so diri sa aton sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Temo na no, mga karbaw naton, mga kanding tinubidyo di ba ni mabato sa kuana, no, sa matugnaw iyang panahon, no, mga manokta, cockfighting naton, mga broilers, no, layers, tapos sa baboy ti makabato-bato baboy tugnaw, no, at the same time, no, ang temo na ti mga kuan nato na, no, mga pets nato, no, nga kosa din ti siyempre ginakwanta man na ginahalungan para nga hindi man sila iya matamaan sa katugnawon kaning kahalitan sang bagyo, no. So nagpuas-puas na yung makabanan, no, so we have a fine weather, no, since yesterday until now, no, so temo lamang ganing na ang ginapreparahan tarman, no, pagsulod sa Bagyo Queenie, no, sa Philippine Area of Responsibilities may kabaskugon nga 60 tubtob 65 kilometros tagsa ka oras kapag pagbadlos tubtob sa 80 kilometros sa tagsa ka oras. 10 minutos ang nakaligan sa takna alas 7 sa gabi, no, diri sa aton sa ring pangaragan ti karon pinakalitas nga assessment naton iya makabran, no, sa part sang aton nga DSWD, Department of Social Welfare and Development. So upon sa DSWD ang aton masaning OCD, no, Office of the Civil Defense, nga nagparegal sa area inspection, no, right after sa siring paglaslas ni Bagyo Paeng, no, diri sa aton, no, ang makataytayan dito sa bahin sa probinsya sa Antique, no, nagkalautod, no, bagod sang mabaskog nga
baha, no? Bangod sa mabaskog nga baha dala ni Bagyo Paeng. So ibalo na to ni karon sa bahin sa DSWD kung ano ang ang pinaka-latest record, no, sa man apektuhan sang bagyo, no, sa may kaupod naton karon ang aton sa mga kabaran nga bisita ang information officer, no, sa Disaster Response Management Division, DSWD Region 6 si Ma'am Teresa Fali Ligaste. No, sa karon ato may kopod yung makapila ka mga pamilya ang apektado sa bahin sa bilog sining nga Western Visayas in terms sa mapagbaha, pila ka individual, no, ang apektado, no, so di kita mahimo nga wala sa may mapektuhan bangod man, no, sa ang sinipaglaslas ang Bagyo Paeng may dala perti kadamol nga ulan. Sa bulata ko rin sa aton sa ring pagpalagay sa department sa aton Office of the Civil Defense, no, kamustahon man aton dira, no, ang ilang latest nga monitoring, no. So tanan kita na subong baga working hand in hand, no, tanan nga problema nalipatan naton, no. So ini bangod lang sa pag-igo ni Bagyo Paeng sa aton. So ini makabanan, no, magluwas na sa aton diri sa Western Visayas ang sitwasyon man dito sa Mindanao, especially sa Cotabato, mabiktima sa landslide dito sa may bahin sa probinsya sa South Cotabato, no, South and North Cotabato, ang Cotabato nga area, no, at the same time sa bahin man sa Maguindanao, no. So ini matapos makabanan, no, nga may pila na, no, ang aton sa death toll, no. So sa bahin sa siring nasabit yung makabanan, no, kapag laslas, no, ni Bagyo Paeng. No, so di pangumuyuan ta na lang ini, no, ang mautod naton nga nagkaramatay kasulod sa siring bagyo, no. So do kuha sila, no, do nagdungan man sila sa aton siring helikoton, no, ang helikoton naton was, no, ang Todos los Santos o ng All Saints Day, no. So may ara sa kapin sa 28 ang record nga nagkalamatay, no, sa National Disaster Risk Reduction Management Council o konsang NDRRMC pangod kay Bagyo Paeng. No, si President Marcos ti kaina, no, nagpahayag man, no, basig ibutang lang kuno sa state of calamity ang bilog sa pungsod Pilipinas. Pero galing kay like sa Region 1, Region 2, Region 3, no, Region 4 nga daw wala man niya kuno na lasasan sa bagyo tinimot singon nga bilog idya nga pungsod Pilipinas. So hindi na kinahanglan so no, sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. no, pagbutang sa Pilipinas under sa state of calamity. Pagod man sa Bagyo Paeng. No, so muning pinaka-latest, no, nga mga topiko naton karon sa siring Bagyo Paeng. Kag siyempre, no, lito naman kita sa malikoton naton buwas, no, ang aton siring tigkalalag, pero buwas magaselebrar kita sang All Saints Day kon Todos los Santos. Pero galing nakanda na ni makabaran sa aton siring mga kauturan, no, ang ining pagkuana, no, pag sa ulog naton, no, sang tigkalalag basta pitsa 1, no, abite ko tigkalalag ina pero ti lipon sa to di balo, no, ini selebrasyon sang Todos los Santos adlaw sa mga Santos was. Kag ang pitsa 2, no, muna nga makabanan ang adlaw, no, sang mga patay, no. So galing kay nakaandan ta na nga every every first of November, no, nagakuan kita da, no, kinadto kita, nagaginuto kita, no, sa bay sa ato sa ding tagsa ka mga sementeryo, no, para nga magduaw, no, sa ato sa mamatay, magsindi sang kandila, no, kag at the same time pamisa, maghalad sang bulak, no, sa aton mapinangga nga mga minatay, no. So ti kaina as per observation naton, nagagilinutok na iba naton sa nga mga kauturan, no, sa bahin sang no, nagaginutok, no, pila naton sa mga kauturan sa sementeryo, kay ti sa aton sa pag-interview sa ila, no, nga sang ti mayo na lang subong kami makadto, no, sang
ti mag dinaguso buwas nga maginutok buwas, no? Ti subong medyo turtawhay. So muna buwas expect taron naton, no, ang ining kuan no, ining nasambit iya makabaran nga kuan, no, sa pagginutok, no, sang aton nga mga kauturan, no, sa tagsa iya ka mga sementeryo. Di ba? Di sige, no? So ibaloon ta na karon diri sa bahin sa aton sari ang pagpangalagad. No? So ang mga do's and don'ts, so hindi gid magkalipat, no? So may another kitang reminder karon mga last minute, no? Nga reminder sang aton sari nga mga kapulisan diri sa Bacolod City Police Office. I-check naman na karon si Bombo Cherry Santillan, no? Live sabay sa Burgos Cemetery. Ay bantang mga kauturan nga nagaparegahan sang pulaw-pulaw, no? Sari para sa kuan ano, baka-baka para sa pagmaunda ng aton sari nga talagbasan. No, kay kun hindi kita makabanan magkuan, no, hindi kita mag kuan sa tawag sari gani, no, kung hindi kita mag bakas, no, ti why man niya sang may makuan sa aton no, wala man niya sang may siling nga ti ako isalig mo lang sa iban bala ang imo sa nga kwan, no, ang imo sa iyang chan, ako nang imo sa nga talagbasan. Ti siyempre, no, ikaw yung bakas muna ti mautod na makitaan ta na karon baligya sang bulak, no, baligya sang kandila, no, sa mga patio ti aton sa mga supulterero, no, kag ti siyempre managhawan managpinta, no, sa manitso, no, parang bisan paano maka-income man. So mga gabi, based sa mga observations nato, especially mga private cemeteries, may mga iba na kita nga mga kauturan nga kadto, ano, subong nga gabi kag nagaupod sa ila sa nga mga himata nga naguna na sa piyak nga kinabuhi. Nagatambay sa mga pansyon, no, nagapanyapon, no, naga-picnic. Pila naton sa nga mga kauturan. Wala na sang wala na sang dapat iya makabanan nga tawag sa nina, no, ang himuon pa kundi matambay dira bisan pa, no, ti kun sa bagay iban naga-wise man subong sa ila ti hindi man amo ni nga adlaw nga mabisita kita o sa ato sa lima minatay kay every time pwede man sila mabisitahan, no, as long as may libre, no, ti nga abi nga mapagutok-utok kagid imo da kun sa bagay okay man, no. Magamo sina tiduway man sa problema. Di bla, no? So kuan nang isa sa mga ginakuan naton dira, no, ginalantaw nga ti syempre likaw man sa kun ano nga mga disgrasya kung mahitabo, no, way ta may napangayo, no, nga matabo iya makabaran sa aton si tagsa ka mga kauturan. Sige, ano pa gid mabalita naton ti karon ikaangot sa sining serbasyon naton sa Fiesta Minatay, no, si Monsignor Felix Pasquin, Director sa Bacolod konsang Our Lady of Candles Parish, no, sa may Barangay Villimonte, may kapunta karon para may istoryata para sa selebrasyon naton was ning adlaw kag sa Petsa 2. Pero tandaan naton sa Petsa 2 bisan amo ning todos ako na Fiesta Minatay gid mismong adlaw pagsabay naton pero may opisina na, no? So after gi-declare nga Fiesta Oficial subong adlaw kag buwas sa regular holiday, no, every November 1st, no, so pagka Petsa 2 balik kita opisina. Pero diri sa Bacolod pero sa sitwasyon naton very very long weekend since Thursday, Friday, Saturday, Sunday and Monday hasta sa Tuesday, no, nga pahuway sa mga estudyante. Kaya sa aton sila nga mamanunudlo. Declaration sa alkalde sa siyudad sang Bacolod, no, Mayor Benitez nga wala sang klase Huwebes ka Biyernes pagod sa makusog kapag tupa sang ulan. Tobla nga ti daw na marasmasan bala bugtaw sa record sa dayon sang kwan sang declaration niya, no, nga ti wala iya sang klase, no, kung sa bagay okay man na at least bisa pa paano may advance man bala may hangpon magita hindi nga igo kita mag-declare ang tawo ara na yan sa kwan, no, ara na yan sa mga eskwelahan, mga estudyante, ang aton sila nga mga manunudlo, no, kag amo ang pag-declare ta dapat advance kita ti sa sining pagkuan sa mabinagyo, no, dapat ara man ang aton ng mga local officials
hindi nga kun intong gabi nagyo didto mo kamo gabi narakutot, no, sa iyo sa tagsa ka mapuloy-an kag magpahulo man, no, kag magpamurumbot sa habol perkon sa balay, di ba? No, so pero mga konstitusyon sa Klueng nagboto sa inyo kung nagbutang sa inyo sa pwesto, nga nagkakinanglan sa bulig, wa nyo ginabalikid, kag wala nyo ginasapa. 20 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Iban pa karong mabalita, no? Baluan tani karon ang ining sabahin sang kaso gagin pasaka, no? Sa National Commander sang Task Force Kasanag, sa kay Mr. John Chong. No, so ini matapos yung makabaran nga ti gin pasakaan sa sang kaso, no, sang mga kaigo ko kaigo nga mga otoridad, no. So task force kwan ini, no, Task Force Kasanag National Commander, no. So anti-crime advocate, no, kadaga pagtubang sang kaso nga cyber libel kag estafa charges, no. So si Alan Vergumahin as sa City Prosecutor sa Bacolod City nagfile sang kaso estafa under Article 315, no, sa Revised Penal Code, no, before the Municipal Trial Court cities against John Chong, Rosalyn Corazon K, Eliana Yasa, Chris Omega Sancho, and Marlo Gerardo Artacho, no. Temo na sa ang founder na chairman ka founder sang Task Force Kasanag, no. So mga involved in isang no, deliberately and fraudulently misrepresenting to enter a financing agreement of a pending case in Davao, no, city in the amount of 3,525,000 pesos, no. So may 48,000 pesos nga bail o kumpiyansa. Ini ka may separate pagid nga case, no, sa Iligan, Branch 5, RTC Iligan City, Lanao del Norte. Inisod nga warrant of arrest man sa National Commander sa Task Force Kasanag dated October 18, 2022, no, sa cyber libel nga kaso. May piyansa meaning nga 60,000 pesos, no. Sa balon tanay karon kung ano ang action, no, sa National Commander sa Task Force Kasanag, Mr. John Chong. This mas aton sa riga pala tuntunan. Sige, muna pila ka mapanita may impormasyon nga aton sa riga pagdiskusyonan diri sa aton nga pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 23 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Diri man sa aton sa iyang palatuntunan. Sige, no, so kag syempre no, istoryahan taman, no, ay ni makabanan kay ti syempre kita daw may nanotisyahan man kita, no, ining kasunod sa di makabanan sang sining kamatayon, no, sang isa ka police personnel, no, dong dumanyo ni siya sa di makabanan kay ti bangod lang sa sining kaso, no, sa di makabanan nga accidental firing. Pero ang pininga police assign ini sa makabanan sa bahin sa Kuana, no, sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office, pero residente ini, no, sang Barangay Mansilingan, no, diri sa may syudad sa Bacolod tay na man iyang no, do hindi manaton niya hangpan, ano, kung balati ano gid ang natabo, no, sa bahin sa diri makabaran sang kamatayon, no, sang sining isa ka police personnel, no, nga kung sa dinti nagtaliwan kasunod iya makabaran sang sining accidental firing, no, natabo. So ang accidental firing isa na sa mga kuan, no, mga posible, no, nga matabo, no, sa isa diri makabaran, no, ka police personnel, no. So pero galing kay ti amula na no, sa mga police balangati may mga armas, no, hindi gid magkuan, hindi gid mag hatag sang kumpiyansa, no. Kay ti armas siya to whom it may concern na mo, no. So patrolman Val Yansing,
no, 24 anyos kag residente sang Purok Punay, Barangay Mansilingan, diri sa may syudad sa Bacolod, no. So, ang informasyon nga nabaton sang station commander sa police station number 7, no, so nakabati sa isa ka lupok ang Iloy ni Liansing, kagani gin tok-tok sini ang kwarto sa biktima sang Iloy, no, tok-tok ang bata ini biktima tos kwarto niya in tok-tok, no. Apag wala ini nagasabat na desisyon pamilya nga mag-coordinate sa police station number 7 kag sagi padulungan sa Macoprisan gin persa nga buksan ang kwarto sa biktima, nakita ini nga naga panghugas na sa banyo kag dugoon na kuan niya pa, no, na manage niya pa, no, so nga mahugasan ang pilas niya. Nakita sulod sa kwarto nga nagahimo si Liansing sa iya nga pagkabutang para kung tani ini sa augmentation sa IB Magalona Municipal Police Station, no, para sa piyesta minatay sang aksidente nga naglupok armas nga iya ginakapitan, no. So gindala pa ni sa Bacolod Adventist Medical Center apang siya gibawian sang kabuhi, no. So ara ang 45 caliber pistol niya kay nantaw motibo sa insidente mo nga ginatinluan sa biktima ang armas utang ka aksidente, no, nga naglupok, no. So gin pedalo man sa propen test, no, ang biktima kag sa ballistic examination. So prayon ang investigasyon, no, sa Makabanan sang siring mga kapulisan, no, dira sa bahin sang police station number 7, no. So ini Makabanan isa sa mga masubo maning istorya, no, sa kay Liansing. Kung sa bagay, no, so daw agriculture graduate lang ni siya ton, no, ining nasambit ka biktima tininguha nagkuha sang exam sa Napolcom, no, ka nakapasar, no, sa pila to kalibo nga nagkuha do sa 10% isa siya sa mga nakapasar, no, do 30,000 I think nagkuha, tima 10% lang nakapasar kag isa ina siya da sa 10%, no, sa 30,000 nakapasar. Ining kuan niya gali ni ang iyang ano pa gini bla, no, iyang istorya kasubo man ni gali, no, kay I think sakto ini, no, ang aton siring istorya nga na kuanan, no, na ay buluan sa di Makabanan nga ang ining nasabit yang bata, no, kuan isa nang ang iya blang tag siring iyang magirikanan daw mga kuan, no, may mga diferensya sa bahin sang kuan sa bahin sang pananawan, no, mga blind, no, ang ining iyang kuan, no, ang iya Makabanan, no, nga mga ginikanan, no. So and then nabuhi man sa pigado, no, kag naninguha, no, so manibla mga kuan niya mga sakripisyo, no, niya Makabanan, no, sa iya siringa pagpangabuhi, no, sa pigado bala, no. So siyempre subod ro enjoy naman tani, no, sa bahin sang ila sining kuan, no, nga pagpangabuhi, no, puro bulag ang maginikanan niya, no, kag daw sa pila sir maglutod daw siya lani ang daw hindi, no, pero ano kuno ni daw hereditary man, no, kuno ini. So mo ni sa ang inisal nga istorya nga nabalaan naton, no, sa iya aninguha, no. So and then daw naga-volunteer man ni sa Makabanan sa kay Councilor sa Langga sa una magparakod sa poster, no, kag para lang ati-atis may trabaho man siya, no. And then sa pagtrabaho niya, no, ti siyempre daw kanami kuno no, sa pagtagad niya ti nakapaubra sa balay, nakapatal sa balay nila, no. So naka-aircon ka experience sa aircon ang kwarto, no, napos nakakaon sa guwaya mga pamilya sa mamanamit nga mapagkaon. So managay matutuod nga may pagpangabudlay bla kon hardships, no, para sa aton nga mga kauturan. So anyway, ti amo na siya galing, no, kay ti ining mga istorya sa kabuhi naton, no, makuanan mo lang ini kun magtaliwan ka na, no, matawag sa ini mahibaluan mo lang ini, no, kun magtaliwan ka na. Pero at least sa aton ti umalagi man nagdeskributan, pero ti aton kwata dugang parugyan sa bahin sa aton nga makapulisan kung paano kita maghalong, no, kung paano nato halungan ato sa kabuhi especially sa part sa ato makapulisan nga daw na notice naton mostly mga baguhan nga mga pulis, ano,
ang nagkakabiktima sang accidental firing. No, so muna bala basta may bala man kun wala, no? Don't put your finger on a trigger. Kaya ti masalapay mo lang gamay na pati ning may mga bag-o subong 45 caliber pistol masalapay mo lang ni jutay, no? Ang trigger sina malupok na. So ni bala pa na iya kun wala, no? Never get, no? Sa didre makabanan, no? Kag dapat extra cautious kita, no? Sa pag uyat sa armas, sinada kay may tendency gid na iya nga magalupok. 30 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad. Ano man sa aton sa nga pala tuntunan, no? So tagtanay pa pila ka mapanumdom pabalik nato nakasalba ito sa Bombay Cherry Town, no? So lipot lang guro aton mapanumdom. Yon ahon naton si Monsignor Felix Pasquin sa sen pinakaligtas nga mga likoton naton para buwas nga daw no bilang giya sa ato sa mga kauturan matag para mati sa religious nga sektor naton, no? Sa ato sa nga kon sa spiritual aspect, no? Sa aton nga mga Katoliko nga mag-obserbar buwas kag sa Pitsados sang All Souls Day kag All Saints Day. Magabalik kita pagkatapos kilamang sani. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Ton nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Sige, check na naton, no? Mga kabarang Paris Priest, ang Our Lady of Candles sa bahin sa Barangay Velumonte. Diri sa may syudad sa Bacolod, no? With Monsignor Felix Pasquin. Surahan naton, no? Ang likoton naton buwas sa ring adlaw mga kabarang kasapit sa 2. Nobyembre 1 kag Nobyembre 2, tuig 2022. Sekta. Monsignor, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Yes, Bombo Ponce, nakakaupod natin subong si Monsignor Felix Pasquin kung sa diin hibaloon natin kung ano ang preparasyon sang simbahan Katoliko kung para sa Ondas, okay. Bombo Ponce. Sige, sige. Yes. Monsignor? Monsignor, kaupod natin subong si Bombo Ponce. Bombo Ponce, may gabi sa imo. May gabi man sa tanan naton ng mga kabumbo. So, maayo nga may kahigayunan kita nga maka-istorya sa imo kag sa aton mga kabumbo parte sa importante nga event o kung hilikoton buwas kag sa November 2. Okay. So, ano ang preparasyon nato? Newiti, mauna gid Monsignor, no? Ang Tudos sa Santos All Saints Day
buwas na nga adlaw, Monsignor? So November 1, panawag sina Todos los Santos o kon All Saints Day. Tapos sa sunod nga adlaw, November 2, All Souls Day. So kabahin gid na sa aton nga religious practice kag ining jutay nga explanation ang All Saints Day nagsugod ini mga 5th century pa kalawig na katama. Kag ang iya sining unang adlaw sa pagselebrar sang 5th century, Mayo 13, 510. Kay balaan mo ang gitsuguran sina ang templo sa mga pagano dito sa Roma na kuha sang mga Katoliko, mga Kristiyano. So ang lugar sa mga pagans ngara sa Pantheon ginislan sang mga tulaan sa mga santos kag sang mga martyrs kag ina nga lugar gin-dedicate sa Our Lady, Our Blessed Mother kag sa mga martyrs. So ang una nga panawag sina sa iya sang Mayo, sa bulan sang Mayo, mga 5th century, ang unang nga ngalan niya sina All Martyrs Day. Karon, paglipas sa mga panahon, naglabot sa ika-9th century, 400 years later, ginsaylo ang celebration to November 1. Kabalaan mo sa All Martyrs Day na ina sa nagligad, damo na mga pilgrims nga nagakadto dito sa Roma. Karon para ma-accommodate ang mga pilgrims sa mga accommodation nila, mga pagkaon nila, ginsaylo ina sa bulan sang Nobyembre, kay dito sa Roma ang November harvest season na. So makapakaon na ang mga pilgrims sa sina nga mga binulan. So anyway, ang November 1 gin-dedicate ta sa tanan nga mga saints. At tanan nga mga Okay. Go ahead, Sa Monsignor. tanan nga mga saints. Kag hindi lang sa bilog nga tuig, may mga individual feast ang mga santos nga ina. For example, Saint Jude Tadeus, October 28, mga iban pa nga mga santos may natalana nga adlaw. Ti karon gintingob ina sa isa lang kadlaw kag naga-include na ina sang tanan nga mga namatay nga didto na ginapatihan nga didto na sa langit. Gina-consider nga mga saints. So ini sila gintingob sa isa kadlaw November 1. All Todos los Santos, All Saints Day. Kag ini nagapabatyag sa aton nga ang pagkasantos, pagkabalaan, amo ini ang aton nga bukasyon sa pagkabuhi. Kaya ang hambal sa aton ganang Hesukristo sa aton, be holy. Magmangin balaan kamo, pareho nga ako, balaan. Be perfect, for I am perfect. So magsunod kamo sa sina nga panawagan. So ang tema sang November 1, ang sang All Saints Day, ang tema among pagkabalaan o consanctity para sa tanan. Hindi kita magpinsar nga pagkabalaan para lang sa mga santos nga na-canonize. Tanan kita ginatawag nga magpakabalaan, magpakasantos. Tikaron, anong pangabuhay sa mga santos subong dito sa langit? Suno sa Ebanghelyo sa November 1, ang ginatawag beatitude sina, the saints are happy, the saints are blessed in heaven. Kag ang alagyan pakadto sa sina, araman mismo nasulod sa mahambal sang beatitudes nga ebanghelyo para sa buwas. So mo ina ang aton nga pag-celebrar sang All Saints Day.
Okay. So, bumbupons, masaylo kita sa dason nga adlaw. Yes. November 2, All Souls Day. Isa kapag dumdum sa tanan nga mga minatay nga ara sa purgatorio. Ginadumdum na sila kay ginabuligan naton sila pagi sa aton nga pagpangamuyo. Kay santo sa ebanghelyo sa libro na sa Maccabeos, ginasiling it is a wholesome thought nga magpangamuyo kita para sa makalag sa purgatorio agud ang ilang nga mga punishment kag sala magmagan kag makalabot na sila sa kaluwasan. So amo ini okay. Go ahead, Monsignor. Okay, sige. So as November 2 na kita, no? So ang humalin pa sa una may ginatawag na Office for the Dead. Balasahon ina ang official prayer sa simbahan, breviaryo bala mo na. So may ara gid nga Office for the Dead. Te dugay na gid gina-practice na prayers for the dead. Kay silingko aton obligasyon nga magpangamuyo para sa mga nagtaliwan labi na gid sa mga ara sa purgatorio. Ang mga ara sa purgatorio nga mga kalag, sigurado na sila nga maluwas na sila. Apang nag-agmagyan na sila sa purgatorio tungod kay may mga venial sin sila nga wala pa mapatawad o kon mga mortal sin nga wala pa ma-full napatawad pero wala pa ma-fully satisfy. So dira nila ina nga bayaran sa purgatorio, ginapurga sila, so to say, no? Para nga pagsulod nila sa langit, masyado sila katinlo, masyado katinlo ang ilakalag, deserving of the presence of the all-holy God. So, ginapractice ang humalin pa sang una, nga sa evening, ukon sa afternoon, before sang November 2, before sang November 2 o kon evening sang before sang November 2 ang mga tao nagkakadto sa sementeryo kag nagasindi sang kandila kag ang kandila nga ina ginapabayan lang nga magsiga hasta nga maupod bilog nga gabi. So mo nang ginasunod naton subong nga November 1 pa lang kakadto na kita sa sementeryo sa pagsindi sang kandila kag paghalad sang mga bulak sa aton nga mga minatay. So mo ni November 2 ina para ina sa mga kalag all souls. So aton gid nga pakamahalon ining aton nga mga religious practices, no? Kay importante ina sa aton nga pagpangabuhi kag may kaangtanan gid ini. Sa aton pagpangabuhi sa subong nga pangabuhi in union with the Lord Jesus Christ kag may kaangtanan sa aton nga palabuton nga kaluwasan. Okay, Bumbupon? So, galing kay ti mula na, no? Ato do nakaandan tanaya mo Monsignor mag-celebrate. Uno gidya usually pagka pizza dos ti daw lipatan tanan na iya. Hindi, ang siling ko kay na bispera sang November 2, ang mga tao humalin sang una mga 11th, 12th century pa, amo na pagkanto nila sa sementeryo, magsindi sang kandila para sa mga minatay sa November 2. And then they leave the candles burning the whole night in preparation for November 2. Nga ina. Oo, amo magani ano. Kaya mo manami gitani nga November 2 aton man nga tagaan sing nagakaigo nga selebrasyon. Ang selebrasyon sang simbahan sa November 2 bisagid kag allowed ang mga pare sa paghimo sang 3 ka misa sa sina nga adlaw. Halad tanan sa mga kalag sa purgatorio. All Souls Day. All right, sige. No, so amo na yung pangumuyuan ginato, no. So anyway, mangin masako maning aton nga mga kasimbanan buwas kay sa pizza dos, no, Monsignor? Ate sa buwas may misa
kag ang misa para sa mga tanan nga mga santos, kag bilang dako nga misa ina, may gloria, may himaya sa Dios, no? Ginakanta ina kag gina-recite. So isa ina gina-remind kita nga ang pagkabalaan, it is a vocation to all of us. Okay, no? So anyway, ti amo na, no? Pag may anta kag syempre ti ining ritual bla naton Monsignor nga kinangano kay masindi kita kandila kon gabi sa November 1. Huli pa sang una mo ng kostumbre. Oo. Pero wala man gina-encourage man sa subong November 2 maduaw man sa sementeryo kag magsindi paginsang kandila. Ang kandila, lighted candle, reminds us of Jesus who is the light of the world. So magsindi kita sa kandila, ang ginadumdum naton dira ang aton Ginoong Hesukristo nga paagi sa iya nga paghatag kalawasan sa aton nangin kapawa siya sa ang kalibutan. Kay pag-abot sa Ginoo dire, ang bilog nga kalibutan naputo sang kadulom tungod sang sala kag kamatayon. Pag-abot sa Ginoo dire, ti amo na ang iya misyon sa iyang amay ang pagluwas kag ang ginhimo sang Ginoo wali siya sang mayong balita, wali siya sang pulong sang Dios kag nagsakripisyo siya sa krus na nagnamatay sa krus kag nabanhaw. So amo ina nga ang Ginoo mismo naghambal, I am the light of the world. Kagamo inang kandila nga ina Sabado di Gloria sa gabi antes ang pagkabanhaw sa Kwaresma na iya. Sa Semana Santa may dako kita nga kandila sa sulod sang simbahan nga ginasindihan. Representing the Lord Jesus Christ who conquered darkness of sin and death. So amo ini nga kasindi kita sang kandila saka Jesus, reminding us of Jesus Christ who conquered sin and death. Okay, anyway, atis klaro, no? Monsignor, ang mensahe no, sa mga hiligton naton buwas kag sa adlaw sang Miyerkules. No? So, may pandemic kon wala, so hindi kini makapugong sa aton nga mag-celebrar kita sini. Yes. Sige. Senyor, lastly, ang mensahe mo sa aton nga matagpalamati diri sa Bombo Radio Bacolod. So sa tanan naton nga mga tagpalamati sa Bombo Radio sa Bacolod, aton kitamdon ang message sang All Saints Day. Tanan kita ginapanawan sa pagkabuhi nga balaan. Santo sa kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Ikaduha sa All Souls Day, ginapanawagan kita nga buligan naton ang mga minatay, mga kalag, labi na gid sa purgatorio, pagi sa aton nga pagpangamuyo, kag paghalad sang santos nga misa. Agon mabuligan ang mga kalag sa purgatorio, nga sa madali mangko nila ang kaluwasan sa pagsulod sa langit. Maraming salamat, Monsignor, sa saringat niyon, kag mayang gabi sa imo. Bumbo Pons, madamo man nga salamat. Kag sa tanan naton nga mga tagpalamati, mayong gabi sa inyo tanan. God bless us all. Sige. Bumutse? Okay. Sige. Salamat gid, ano? Okay na to, no? Si Monsignor Felix Pasquin, ang aton saring parish priest, no? Sang Our Lady of Candles, Paris. Po sa kay Bombo Cherry Santillan sa ato sa ringa pangalaga. 53 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7. Diyan mo nang kaundan sa rin makabanan, no? Asto sa kunano po kag kung paano kita mag-celebrar sang ginatawag na All Souls Day kag at the same time All Saints Day. Sa aton man sa ringa makaw at the same time sa aton nga mga kabombo. Sige, no? So, di mapapandemic mo kon wala. Di ligad, di ang aton, no? Amo man ang aton nga, kwanto ligad, no? Nga selebrasyon naton, nga bisan may pandemic, pero hindi man ni Japon yung makapugong.
sa aton nga selebrasyon. Sige, 54 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan. Sige, para maangot naton to, no, si Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang aton sa riyang kuan ano nga head sa operations branch, no, sang at sang Negros sang Bacolod City Police Office o sa BCPO. Sekta, no, mga last minute reminder sa ato sa nga mga kapulisan, no, sa nga pitsa tatay uno ti may mga kuana, no, may mga ara na sang ginatawag iya makabanan nga mga reminders, no, or mga kapulisan nga ginpang deploy naton, no, sa tagsa ka mga sementeryo, no, diri sa bahin sang syudad ya sa Bacolod. No, so ti after nga na kuan ina, no, na kaanda na naton or may yearly na kita, no, sa di makabanan nga celebration, no, or nakaandan ta na nga ti every year amo na nang ginahimo ta, so hindi na kita malipat sila. So wag gid sa malain, no, para sa aton kung magsunod lang kita sa mga pagsulundan sang aton sa nga mga kuan ano, mga kapulisan, no, galing kay ti kun mag-violate ka dati alangan man nga tulokon ka lang dabi sa aton nga pulis, no, o ti siyempre base kun mangkalag-kalag kay mo iya sa prisuhan no, kung gusto mong hindi ka mangkalag-kalag sa prisuhan, no, sunda ang mapanugyan sa aton mga kapulisan, no, hindi magdala sa mamatalom nga mabagay, hindi magdala sa mga baraha, hindi magpa-music, no, nga makadisturbo ka da, no, sa imo sa ning tupad, no, kay ti isa ina sa makapa-iritar man, no, sa makasubong nimo nga nagabisita man sa ilaminatay. Ilimnon ugot man na nga ginadumili. Sige, ari si Lieutenant Colonel Lester Yada, ang top muno sa operations branch, no, sa Bacolod City Police Office. Lieutenant Colonel Yada, sir, may gabi sa live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce na, sir. May gabi man, Bobo Pons, no? Sa kagsubungan sa namati. Yes, sir. So, October 31 kaina. So, I think daw, muna gini ang pagsugod sa deployment ninyo, sir. Although last week, may era naman. But, makita na rin kaina, no? Mga kapulisanta sa tagsa kami sementeryo naton, Colonel. Yes, actually, nag-start na nga ato nga deployment last Friday pa, Bobo Pons. Kaya, imisa magpabilin hasta November 4 sunod asin ngetmala. Wow, malawig-lawig gali, sir, no? But so far, kamusta ang assessment mo since Friday, sir? Sa series of monitoring sa mga operations sa police naton, diri sa BCPO in accordance sa celebration ta, buwas Pesta Minatay. So far, ng sa sit trips ang aton nga mga station commander, generally peaceful lang aton nga pag-obserba, no, sang undas naton as of sininga hapon. And sa buwas naman gina-expectan naton nga magadamo na gid ang mga tawo nga mabisit sa atong mga sementeryo, especially sa mga major cemetery naton, sa Burgos Public Cemetery, Rolling Hills, sa Roslon, at the same time sa Handumanan kag sa Sumag kag Granada nga mga patio naton. May aran man kita mga coordination meeting ang city naton last week na patawag man si mayor para istoryahan kung paano nato ni secure ang aton nga mga patio sini nga undas. And ang aton nga traffic may ara kita sa mga rerouting, especially diri sa Burgos kay as experience, no, sa kadamuon sang crowd nga nagabisita sa Burgos Public Cemetery, damo gid kag muna. That's why nga kinalantagin magano sang traffic naton. Okay. Now, so far, sir, may initial kita, basi may mga nagkaladak pa na, nga mga salawayon, kay kaina, medyo dagdamo-damo ang influx ang mga nagbisita, sir?
Sa buong way pa man kita ano no kay ang aton ginya pag-implementar sang stricto nga no mag-start pa sa buwas. So ang atong mga kauturan nag-ayo man kita sa ila no nga until subong ang pagpaninlo especially sa mga public cemetery naton bubog ponds. So sa buwas siguro maumpisa ng aton nga checking gid no sa mga public cemetery naton. So amo na may mga anunsar kita beforehand nga bawal sa ato man sa mga private cemetery naton. So magadepende na siya sa regulasyon naman sang management sang private cemetery kung anong ila naman yang mga ginapasuktan sa sulod. Okay. Ini mga private cemetery sa naton, siyempre, mandated man ng PNP naton, no? Kabutanga ginisar sang mga pulis, personal ka mga traffic enforcers, ta kay dagko no? Dako ini nga mga cemeteryo, no? Oo. So sa mga private cemetery naton, although may mga security guard sila, kahit nakita nato no ang tawo man sang city assist man sa mga private cemetery naton. So sa sagwa kita no obligar man kita nga mag-provide sang traffic management dira upod sang aton nga bitaw kay ang parking area at the same time ang mga nagagwa sulod sa mga sementeryo naton dapat i-assist agad para malesen naton ang mga vehicular accident sa atubangan sang patio naton nga cause pagit later on sang mga congestion sa atong mga dalanon. Mula na galing Colonel, no? Why sang ginkulang o wala ginkulang iyang PNP naton nga maghatag sang mga reminders, no? So hana pa lang yung masulod, balabagan na sang PNP personnel naton sa pertahan kag tinguan hindi na makasulod dito sa sulod ining mga ginadumilian, ano? Yes, so may mga instruction man kita sa aton mga station commander nga kung anong mga ginabawal kay actually hindi naman din sa aton bumbopons no. National guidance sa aton para ma-ensure naton nga safety and secure ang aton mga patio especially sa mga public cemetery naton. Okay, sige. Anyway, all set naman no para buwas ka sa pizza dos, ano. So still sir may mga augmentation para sa Japon since sa maskara no, daw pa ni sila mabalik sa region no. Nang actually nakabalik na sila Bumbo Pons, bali ang ato niya nga mga security detail or mga pulisan naton nga ara sa mga cemetery naton, puro na siya nang yan na sang PCPO personnel. Organic na. Mga organic na naton. So gin-divide na sa mga station naton ang ilang kapulisan and of course ginaugmentan taman sila no coming from headquarters para bulig assist sa ila especially sa apat naton ka mga major cemetery. Okay, sige. Anyway, we have how many police strong PNP personnel na kita sir? There is a Bacolod as of this time? Sa kabilugan nga naton bubupon sa ara kita sa 800 plus no diri sa Bacolod City. But then for this Ondas naman gina-insure lang naton no gina-assure naton sa atong mga tagpalamati nga may ara kita dedicated nga PNP assigned dira sa mga patio naton over and above na siya sa mga law enforcement operation naton nga ginapatuman gyapon samtang we are celebrating sa Ondas. Okay, sige. Anyway, sir, on the other hand, no, as a police personnel, kag PNP graduate gid sir, no? Am I right? Sino Bumbo Pons? Ikaw sir, ikaw? Hindi po lateral ako. Lateral. Oo, but anyway, sir, no, kay gusto talang kakwaan, no, sang sa maparugyan para tis bala no hindi na masulit liwat kasubo man ni sir no sa part ni PO1 the late PO1 Val Siansing no sa Hubin edad 24 anyos no bangod la sa accidental firing ano so tigali kay although no puri sa assign but there is a reside sa Braga Masilingan Bacolod Japon ano so ano mga panugya mo sa ni sir man kay
na bala, no? On how to ang proper nga pag-handle sa armas. No? Although hindi pa ni KDPO sa investigation kung ano ginatabo kay ongoing pa man lang. But sa mga common nga mga sir, nga mga hilikoton para nga ti makalikaw bla kita sir sa disgrasya, Colonel. Mugani, no? Actually, ginakasubo man namon na natabo sa kaupod man namon sa serbisyo. Siguro, ano taman bumbupons, no? Ang kalabanan ginya nag-accidental sa aton, isang mga bago naton ng mga upurman sa mga kapulisan. So, ang isa dira ka, ano, is ang ano din nila, ang tawag, ang safety, ano bla sa ilang kaugalingon. Bago pa lang sila sa serbisyo, dugay-dugay nila gina-check ang nila armas without knowing kisa muna gali ng loaded bala. So siguro sa ano nang no senior sila abi sa serbisyo. Panugyan lang siguro namon nga muna dapat i-treat nilang ilang armas nga loaded gina siya permi. So kung nagakuti kita, naga-clean, tinlo kita sa nga aton, tinlo silang aton nga armas, dapat ano ginaton gyapon ang silimblang security sa nga aton nga kaugalingon man. Dapat ikak gina sa perme to ensure nga muna wala na sa nabilin nga bala sa iyang chamber. Kag kung magkak kita, dapat waay na magasin. So, dila naman na actually nagakaano kita kisa bumbupon so kay malipat kita blang nga abi naton why naton makak ang armas naton beforehand. So, why kita nakaload sang bala. So, kung kuti-kuti kita kisa, nagakalipat kita nga muna gali may unod ng chamber kag accidentally mapit ka nato ng gatilyo during the magtinlo kita. So accidental firing naton. So sa mga kaupdanan na namon no kung ma-disgrasya na kita no ang aton nga kabuhi, hindi naman kita ang maapektuhan ang pamilya naton ang nagasalalig sa aton. So amo ginang isa naton ka paminsaron man nga hindi lang ang aton nga kabuhi, hindi lang sa aton nga kaugalingon man, kundi na upo na dira ang pamilya naton nga salig sa aton. Bubupon. So magkakasi na short dok ikrang mo sir no do mo na? Yes, so kay dapat twice or thrice amo na kay matabog na ng bala sir mo no kung may bilin sa chamber. Yes, kay kagamo na kung nagatinlo kami actually sang armas namon. Before sina i-release mo nang yang magasin, kag mo na i-cut mo na sa twice or thrice para to ensure nga why git bala ang chamber nga bumupon. Mo gani no. So although kung mag-duty ati siyempre kuan na yan no naka-sack na itanan ready na no. Yes, so sa duty kung kuan bla sa maghimos ka bla let's say maglakat ka mag-duty ka no so bagay ti sa imo naman lang na abi no kung butang mo na sang bala o kung hindi yes, actually sa amon bubopons no kay ti uniform kami kag muna ang aton nga ano tawag ang safety bila sa aton nga personnel. Ginapanugyanan gyud man namon bumupons nga mag-load di man sila no, especially kung ang area nila is threatened. So but then basta kung ara ka na sa panimalay ninyo o ara ka bala siling ara ka na sa safe haven ninyo, dapat i-unload mo ng mga firearms kag para ma-ensure mo ang safety kag security man sang tao sa palibot mo kag sa imo man mismo. Oo. Amo magani no. So ti nayagoro bisan kuan kalabi pero na 4-year course suba mi kahapos man lang no magsulod ka sa pulis 4-year course no. So sa 6 months ninyo ara ang training compare mabi kung mag-criminology student kay gid sir so di na mas malawig sa nadabi no ang pag train sang ang proper handling sang armas sir. Yes. Actually sa amon sa sa training namon bumupon
although may familiarization kami na sang armas, but Oo. then later on, kung ma-issuehan ka na gid man sang armas, dira mo gid na sa magit dapil gid kung ano na sang firearm. So kisa sa ano naton bla sa eagerness naton or sa kano taman nga mapamilyarize tang aton nga armas. Kay siguro hindi taman man no bumbupons no kisa ga dry fire man kita mo ay nablangga ano kita target lang para maano naton ang Mahanas, no? oo, ang muscle alignment naton. So ano naton na gina-perform kita na sa dry fire kisa siguro why man kita kabalo ko ano kita nakabo sa piwa naton no nga mo to nga na-accidental yang ako galingon. Amo gani. Kag tinay bala mag-uyat ka sa armas mo, ang pointed finger na sir, no? Dapat hindi mo gid na Yes. ipag-isuok da sa trigger. Oo. So sa amon gina-remind man kami sina nga unless nga ready to shoot ka sa or threaten ng life mo, ma-trigger finger out ka gid na niya. So amo na sa aton nga ano man sa ila bumbupons no nga siguro personal safety na lang gina sa aton mga kapulisan man although nga mag kita try kita nga maging mapamilyarize sa atong armas, so dapat maging man kita security conscious man kita sa aton nga kaugalingon. Sige. At least bisan pa paano dugang enlighten ini sa sa mga especially baguhan ng mga pulis naton nga daw muning may damo nga makaso sang accidental firing. Colonel, salamat kay sir sa nga time kag mayong gabi sa imo. Mayong gabi man Bumbupons kag thank you man sa time again hapon niyo sa amon. Sige, salamat gid no. Lieutenant Colonel Lester Giada, ang Chief sa Operations Management Unit sa Bacolod City Police Office, no. So di masubo ini, no. So we're not ini dala tanang issue kay hindi bot singon nga ti mamasol kita ko dado kano natabo, no. Anyway, ongoing investigation but dili lang gid kita, no. Will opted to sa kwan sa pagpadalom gid bala no sa diri although mabalaan ta man na in due time no kun ano gid ang investigasyon no sa police station number 7. So ga-condole kita sa family ni the late P1 Val Siansing. He's 24 years old no. So ang ISD nga ginikanan kag tatlo ka mautod mga blind kun bulag. No? So, kuan gali ni siya, natawagan iti daw unwanted inheritance. No? So, inherited retinal diseases. No? Inherited retinal diseases or yung tawag nga, ERDS. No? Isa ini ka grupo sa disease that can cause severe vision loss, no? Or even blindness o kung pagkabulag. No, katawon sa istorya sa nimo, no? Kagkasubo man, no? Matahom nga masubo, no? Kag kun aton gyud nga padalman ti siyempre pigado man, no? Ang ining nasambit iya nga pamilya, no? But accident is accident, no? So natabuan lang ini makabanan ang nagka-accidental firing. Kag hindi man niya hungod. But bisan pa paano, at least maduga kita mga reminders. Naway, tagbasol, kung ano man na dang klase sa recruitment sang Philippine National Police, nga kasubong niya gani, gipapos pagid. Any 4-year course, pwede ka ka-police, basta makapasar ka lang iya sa natawag nga National Police Commission exam. No? O kung na Polcom, no? Exam sa din makabinti. Kaya mo sa pila ka ma-previous interview sa iya, no? Sige, now I know. Nasa linya, I am blessed. Ginluto, gid ko sang husto sang mga pagtilaw sa kabuhi ko. So, as the time goes by, nabaton ko na gidman ang akon kapalaran. Mansiling ni Val. Ti may ari pagid gani, no? Ang siling niya gani ti wala siguro sang pinakabudlay nga butang sa kalibutan. Ginulam tala ni mga sayings niya, no? Nga wala ko na agyan.
no, magtoy-toy sa bulag nga nanay, kadlawan kag ibuli sa mga classmate, mga buhi nga gutom kag wala-wala gid kag may serbe kag magserbe nga mata, kamot kag tiil sa bilog sini nga pamilya. Grabe, no? So, nagtapos sa kolehiyo sa West Visayas State University sa Kalinog Campus sa Iloilo, no? Sa Marioto pagin Espanay si Valni. Until nag-join sa Philippine National Police, no? Duha pa lang katuig, no? So, ti Aryo, nami pa din sa pa-interview sa iya, no? Sang wala nag-abot ang allowance ko sa 4P sa sulod sa 2 ka bulan, tapos wala man sang gid padala ang ginikanan ko. So, isa ka adlaw gutom na gid ko sa sulod sang WSU. Kalinog Campus kay wala na gid may mahimo. Namuksi na lang ko nagkaong biyabas bilog adlaw para lang makasurvive. So he graduated, no, a Bachelor of Science in Agriculture, no, major in crop science. But opted to join the PNP instead, no? So timere pagid sa pinakanami pagid nga kuano, no, nga tawag sa gani, no, nga istorya niya nga sila nga ti sa waygid sang may malain sa tawo, no, nga naghandom nya napatiles kong akon bala amon balay na napanami ko, no, nga akon sini nga balay nanamian gid si nanay ko mautod ko nga bulag kay napatiles ko ang salog, may shower ang mon banyo, no, kag may aircon na kami sa kwarto. Grabe, no? So puwerte gali kasadya. First time ko ni nga na-experience, no? Nga abi ko hindi na namon malambot. Ang makakaon sa gwa nga sang manamit nga pagkaon. Imagine, nagdako ko nga dependent sa kita sang body massage sang ginikanan ko kag wala-wala gid. Sa rasyon lang halin, no, sa home for the blinds. Ginabalikan ko lang ang sakripisyo sa akon ginikanan kag luyag ko ipabatsyag sa akon mautod nga sa pihak sang wala aw kon sang ila kahimtangan ari ko Japon nga magasakripisyo sa ila. Nya hindi ako, no, hindi ko ni makabatsyag sang kakapoy basta nga nagabulig ako sa akon sini nga pamilya, no? So ti amoning mga inadlaw, no, sa kabuhi ni the late P1 Val Yansing, no? Hasta nga nautas ang kabuhi niya kapon, no, sa agad siya na kuan ano na accidental firing, no, kag at the same time makabananti ini siya, no, ang gidala pa sa ospital kag biniwian sa kabuhi. So next time na aton, no, mensahe to sa ato sa ring nga makapulisan, no, never get kag easy to eat gid, no, nga ti ang pag-uyat sa ng proper handling, no, sang armas ibutang sa insakto, no. Please be reminded lang, no, sa mautod naton nga mga kapulisan kay hindi gid pabaya ka magpatuyang, no. So lain man ay siling ati do nagatinikels, no. Namin ay ako may nagatinikels ay amo na gid mga kuan sa iya, no. Pero ning mga kuano mga kauturan ta nga tawag sa gani, no, nga nagahinga po o nagapaninguha, no. Nga ti makabangon na, no, sa kapigdohon, no, ila sa pamilya but amo pa ni, no, ang ginauna kuha sang aton nga manuluwas. So tanan sa aton ang kabuhi ta daw period, no, pinito say kumapatay kita hasta na lang gida, no, gaway kita kabalo ko hasta di lang period ta, no, kag ti dira na lang kita kuto. So let us be prepared, no, at all times, at all sa tanan, no, nga pag-ikot tas matag adlaw sa nga tanan kita mo kung sa gani ti kibot nang tang katumbal nang ta wala pilas, no, hindi kita kapakot sang swerte nato, no. So at least bisan papano no, may mga dugang beta reminders, no, nga napalapdag subong nga gabi sa kasubong nato mga kapatid. Sa iban pagida nga may maarbas man, no, nga although lisensyado ina, no, private citizen, pero ti sito itagid nga ang armas, no, ara na naka-safety, no, kag kabalo naman gikita tanan basta mag-possess ka sang armas, no, to whom it may concern ina. Wala sang may ginakilala. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos sa kaligas sa takna alas 8 dugangan ta ang mga balita naton katilakayan. May kopod naton na Information Officer sa Disaster Response Management Division sa DSWD Region 6 diri sa aton sa ring pagpalagad, no, diri man sa
bahin sang aton sa iyang palatuntunan, no? Sa persona ni Ma'am Therese Feli Ligaste. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Stand by. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente,
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kayban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital. Balik na rin sa aton nga pagbalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Walang kapanagkapanti diri sa aton siringa palatuntunan sa Zona Libre o sa ilagan Bombo Ponce Espino. Sige, no? Kung nalang-alang pa si Ma'am Bomonton, no? Ang aton siring interview sa buong gabi ang sa bahin niya sang information officer, no? Sang sang Disaster Response Management Division, Ma'am Therese Ligaste. Nato ko si Sir Jan Chong, no? Ang nasa commander sa task force kasanag yung makabanan para nga at least kwento ito si Ma'am layo pang travel niya gay na from Iloilo City, no? Surga pulik-pulik ini sa gali everyday. Okay, sige, no? Kay balotan ning kaso bala, no? Ni Sir Jan Chong agin pasaka against iya kay I think, no? Ipa-confirm na to niya makabanan ko bala tuod, no? Nga barasang warrant of arrest. No, nga gin-issue sa iya ang cyber libel case or crime kag
ano pa gining pasaka sa iya, no? Estafa charges, no? Kag cyber libel. Nga kaso. No? Sa kay Mr. John Chong, no? Sa rimang sa National Commander sang Task Force Kasana. So para ma-discuss man naton ini, no? Nawiti si Sir John Chong, isa man sa mga advocate ti mga kabaran for for anti-corruption advocate, no? Diri ti mo mga kaso nga ginpasaka niya sa mga government officials, ka mga elected public officials sa mga syudad kabanuanan sa pungsod Pilipinas. Sir John Chong sa pekalinya, sir, may gabi si mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Hi, good evening, Sir Ponce, no? Gumayong gabi. Yes, sir. Salamat gid sa sininga time, sir. Ano report, no? Nga may warrant of arrest ikaw ko, no? Sa kaso nga cyber libel kag estafa. Ano ka matuod, Sir John? In fact, sir, gakadlaw ko sila, no? Kay number one, inang mga kaso nga gin-file sa akon mga last year pa ina, no? Last 2 years, 3 years na ganit na. Walin pa kakadlaw ko sila, Sir Ponce, no? Kay ina nga mga kaso last 2 years pa ina, no? Nga gin-file sa aton kag ina nga kaso na ara ina subong sa DOJ, no? Ginasubject ina for petition for review, no? Kay kabalo ko ina nga mga kaso do part ina sang aton balang advocacy na gina-file naton ang kaso man against sa mga politicians nga plunder, no? So gina-considered ko na, sir, nga harassment, no, in my part, no? Kay una pa kabalo ang mga friend naton nga against aton sa aton mismo nga personal, no? So ina, sir, subject ina for subject ina subong sa ginatawag nga petition for review, kag ako subong nag-request man sa higher authorities ang DOJ nga mag-conduct investigations paano na ubra ina kag na-release ina sa media nga hindi ba sila authorized, no? Kag wala man kita mismo kabalo kung paano ina nag-monopolize or paano ina nagwa ina nga mga statement nga wa isang basihan na Sir Ponce. Pero kasi ka 2 years, so considering active pa ini, sir, o wala na ini? In fact, ara ina sa DOJ, sir, no? Okay. Ako na siya ko nara sa Department of Justice, ginatawag ina petition for review. Kag why pa ina sang hindi pa kita sinakatandog sang iya merit kay ti ongoing ang proceedings, mabudlay na masab judice ta, no? Nakibot lang kita nga may mga issues nga muna nga in fact, no, kung may warrant kita pigindakop na kita kag kon ginagani to prove, no, nga ara kita kag wala kita sang ginatawag nga ga-exist nga warrant, no? Ara kita kag ari lang ko di, Sir Ponce, no? Anytime pwede ko gagalagaw ko kag sandiin lang ko malugar makita mo kay I believe nga may ginatawag nga procedures kag may rule of law nga ginatawag, no? Kag ang everybody, ang each of everyone may ara ginatawag nga rule of law kag may procedures ina Sir Ponce, no? Nakibot lang kita kung ang reports taman dapat kumpleto, no? Kung maybe may kaso sa imo kag supunan nila under petition for review, inablang daw ka malisyoso nga pag-post or malisyoso nga balita. Pero sige lang, kay normal lang na, no? May mga ara-ara man tataob na, Sir Ponce, nga natawag lang I cannot please everybody, no? Hindi man ma-please ang tanan. Nagtinira ginayang ginakonsiderar pang sa part sa aton advocacy nga subong more than 100 plus na ang infile naton plunder sa ombudsman. Nagtinira ginayang akig, no? Kag may mga napasuspend lang man kita, Sir Ponce, no? May mga na-dismiss na gani sa pulis, no? May mga ara na gani nga we cannot deny nga may mga politician na kita na pa-suspended. Nagtisubong may ara kita anom ka congressman nga gin-file nga plunders, no? Plunder nga kaso. Visayas or sir, no? Part ng Luzon kag mga gina-consider gani na mga untouchable nga congressman, no? Kay may mga ginauyatan ina nga mga committee, no?
committee nga dagko, no, especially sa ginatawag nga committee on appropriation, no. So dagko nga mga tawo ang ginfailan natong plunder kag lately gani no magipailan magita kaso plunder sa National Printing Office, no. So kadlagko Sir Pons kag ay kanatinay nga may mga in line of may advocacy, may mga naga-issue man sa aton kag di man tanan na may due process, no, kag why kita na ginakadlukan Sir Pons. Okay. Sigiyon lang nila na pangguba kay sigiyon ko magyapon file kaso. Kumaga part niya sa trabaho mo sir as corruption advocate, no? Kag tingog sang mga pumuluyo man, ano? So do ano bi kadako malita to nga ginakop si Sir Jansong pagi sa warrant of arrest, ano? Kon nadayon ina, ano? Sabi nito sir, in short, kon sa DOJ ina under petition for review. So wala na sang hindi na sila nga hindi na pwede nga madakop kaya kiti ara pa gina-review pa sa DOJ mo. Yes sir, no, amo na nga no sir, amo na ang eksakto nga term, no. Nga hindi kita katandog sang merit of the case as long nga gina may proceedings pa, no, kay kabutlay, no. Ang merit ang aton nga procedures sa amo nga ilas linggo hindi ko nakatandog, no, as long ara pa sa sa review in-review na tunta kung ang result sang Department of Justice, no. Ito may procedures man nakibot lang ta, no, kadasig, no, kag kabalo naman ta kung sino mga mafia nga nagtrabaho sina. In fact painvestigaran ko naman Sir Pons, no, may involved na media, may involved na sheriff, may involved na enforcement, kag may involved man na part sang mga ibang tadaang mga amigo sa court nga nag-intra man sina. Kag ti arana, no, may forward na akong complaint sa Department of Justice and even sa Supreme Court, no, may isa ganit na involved na nag-retired na, no. So file na natin ang complaint sa Office of the Court Administrator para nga ma-identify kung sino nang nagatrabaho na sa court, no. Di banda may mga media man nga involved nga sa una amigo taman kag nagapagawa sa mga issues amo sina na kulang-kulang ng due time, no, kay kabalo naman ta. So anyway, part na Sir Paul sa aton advocacy kag gina-challenge ko sila gani nga dapat dito sila sa national press magatag sa mga information nga muna, no, para nga ati wala naman tayo iban nga sila ang ilan na to to destroy or to distract our integrity kag para maguba kita, no. Pero ako sila Sir Paul nagakatlaw, no, kag nag-press con man kita diri sa Negros Press Club kag may partnership man kita gani sa Negros Press Club na to prove nga continue ang aton nga away, no. Okay. Kaya subong sige Sir Paul sa aton nga pagbaton sa mga complaint against sa mga corrupt officials, no, with evidence kag gina-forward ginaton na Sir Paul sa Office of the Ombudsman. Kag gusto ko lang Sir Paul inform sa public ang aton partnership sa Commission on Audit, no, naging strong na kay ako personal nga nagpadulong sa National Office ang Commission on Audit para mapatigayon auditan nila Sir Paul sining mga projects ng gobyerno nga mga substandard, no. Kag nag-reply na sa aton ng Commission on Audit kag ongoing subong ang pag-conduct sang audit sa mga projects ng government na ginakonsidera naton mga substandard kag way nagsunod sa palos ang procedures ang ginatawag standard nga pagbakal sa mga material Sir Paul sa mga proyekto nila. Okay, sige. At least nasabat mo ini sir kag ti hindi man yung rason para nga dulugan mong imo sa ning kausaman. Sir John, thank you sa sir nga time sir. Kag may gabi sa imo. Thank you very much Sir Paul. Thank you very much for okay, sige. At National Commander, no, kapowder sa Task Force kasanag Mr. John Chong. Ngot sa siring kaso niya nga cyber libel, no, kag estafa. Tara gali under review na sa bahin sa petition for review sa Department of Justice. Kaya nakibot kita sa balita nga may warrant of arrest. Pero available man ita na isa to daw 48,000 pesos, isa 60,000 pesos. Ang bill if ever gid man, no, serbiyansa pero mauna po ni sa guro bill kung matabo sa pag-service ang warrant of arrest. Wala tayong 8 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi ara sa piyak nga linya ang Information Officer sa Disaster Response Management Division
diri makabanan sa may bahin sang Region 6 no ato sa nga bisita si Ma'am Therese Feli Ligaste. Ma'am, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni. Welcome diri sa palatuntunan Zona Libre. Yes, maayong gabi sa tanan, Bombo Pons, maayong gabi sa imo, kag maayong gabi sa tanan nga tumalanaw kag tagpalamati sa nga programa. Yes, ma'am. Thank you gid no sa sining time ma'am no. So mahingutan na kami no o mamangkot kita ma'am as of this time no sa record sa DSWD pila ang number of households kag number of individuals nga affected sa sining pagbinaha paglaslas ni Bagyo Paeng dari sa aton sa Western Visayas kag ano mabulig na nga na deliver dari Ma'am Therese ang DSWD Region 6. Yeah, so far as of the report of 5 PM no may ara kita total number of affected families diri sa Western Visayas ara na siya sa 298,708 o kon 1,130,651 ka persons no may affected kita nga 1,865 tanan ka mga barangays sa Western Visayas and so far may ara na kita nga nahatag nga total amount of 22.1 million assistance provided by DSWD Western Visayas and undan sini ang aton nga mga family food packs ang aton nga non-food items kag amo man ang financial assistance especially sa mga na-stranded. Okay, ano? So I know nga ano per family ini ma'am ang baton nila or per individual? Actually per family kita no, especially sa aton nga mga family food packs, food and non-food items. Ang So far may nahatag kita family food packs naton ara na sa 37,678 tanan ka family food packs ang ato na napanghatag sa bilog nga Western Visayas. Oo. Magsiling kita food packs no kay ari ni may karton bala ma'am no nga may nabutang DSWD. Anong unod sina? Ang unod sini is 6 ka kilos nga rice. Ang 5 ka coffee, 5 ka cereals, 4 bali pulo tanan ka canned goods ang unod sa sininga family food pack. Okay. No, so ano na siya first batch or first batch pa lang ni or may masunod pa gid diri? Ini depende no sa request for augmentation sa aton nga mga local government units. Ang aton subong continuous ang aton nga coordination with the local government units depende no sa ilang nga kinahanglanon kayong first naton nga responders of course are the LGU no barangay LGU and of course the municipal or the city and the province. So if needed no sang ilang ang assistance ng DSWD for augmentation our LGUs are actually requesting no sa aton but then proactively naga preposition kita sang aton nga mga goods na nagakinalain-lain nga mga municipalities or mga LGUs agud nga in cases like this nga may disaster no mas mahapos sa aton nga mga LGU sa pag-pick up or pag-deliver sang DSWD sa ila base sa ila kinahanglanon. Okay, no. So I know nga calamity ini pero hindi gid madula Ma'am Therese, no. Ini bilang mamulitika da ang isa ka mayor, no. Nga kun hindi iya nga ano na nga butante ni paghatagan damo nagakinumod. Sige, paano or ginapagi nyo pa ini sa mga LGU? So kung ang DSWD mismo ang personal nga panghatag sa ni ma'am? Ang aton nga mga local government units no send na sila sang ila report, naga-send sila sang ilang request for augmentation no kung exhausted ng ila resources as to the assistance nga gina-provide nila sa aton nga mga affected families especially sa mga internally displaced persons sa mga evacuation centers no. We are sending them the augmentation and our quick response team nga mga nakabase sa province or
municipal or city naton nga mga QRT or quick response team ara no agud monitor ang ininga distribution kag releases. Oo, kay ti may mga experience na kita naglingad pa abi Ma'am Sinay, no? That's why hindi man gusto ni Secretary Erwin Tulfo, di ba Ma'am? Yes, no, emphasize gid ni siya no sa aton nga secretary sang DSWD. And if may ara kita no nga mga reklamo o kung may ara kita nga mga pamangkutanon, very open gid ang aton nga DSWD Western Visayas Facebook page. You can send us your messages or you can comment to our post kay we will contact you, no? We will check on it, okay? Mapadala kami sang especially sa mga tao sa aton nga quick response team to have it verified. Oo. Correct good. Ano? Anyway, sa almost 1 million gigili ka mga individual ini, no? So pero kung lataw naton Ma'am, no, diin gi ka mo nag-concentrate lalo sa inyong distribution nga mga probinsya sa Visayas. Subong actually depende ini siya sa kinahanglanon no sa aton nga mga provinces or kinahanglanon sa mga aton nga mga LGUs. So subong ang pinaka dako gid diri nga affected is of course the province of Iloilo and the province of Capiz. And so far may ara kita nga ang aton nga distribution as to food items ang pinakadako naton diri is ang province of Iloilo nga nakahatag na kita 15,917 tanan ka mga food packs. Pangaduha diri is ang province of Capiz nga may nahatag kita 8,450 tanan ka mga food packs. Of course next diri is ang Aklan and then Negros Occidental, no. Ini ang mga medyo mga dako, no, nga mga affected and naka-request sila ang may mga LGUs kita nga una na nga nag-request for augmentation sa aton. Okay, sige. Anyway, at least no, nakakuha kita sang data dira, no, sa bahin sang Office of Disability Region 6 Ma'am Feli, no? Anyway, Ma'am, thank you so much kid sa sining nga time. Anong mensahe mo sa aton sining nga mga tagpamati subong? So sa tanan naton nga tagpalamati, no, especially subong nga mga panahon, fourth quarter, no, madamo kita sa mga ulanon nga mga panahon. Ini mga chimpo nga nagasulod ang mga bagyo or mga tropical depression. So magulo-ligmat kita, no, kinahanglan siguraduhon naton sa aton kagalingon nga safe kita nga aton nga pamilya. So para sa tanan, no, maghalong kita ka magpangamuyo nga mangin safe ang tanan. Sige. Ma'am, salamat gid kag maayong gabi sa imo. Madamo man nga salamat kag maayong gabi sa tanan. Okay, sige. Salamat gid, no. Si Ma'am Teresa Feli Ligasti, ang Information Officer sa Disaster Response Management Division sa DSWD Region 6. Ina may kang tanan sa bahin sang sining kuan, no, pinakaligtas nga data with regard sa sining nagkalapektuhan naton sining mga kauturan diri pa sa paglabay, no, ni Bagyo Paeng diri sa aton man sining pagpangalaga. Sige, no, anyway muna, no, sa bulig yang disability siyempre nagina mag pauli maduduman man naton, no, sa ato sa mga kauturan nga ining DSWD Secretary naton Erwin Tulfo ang hindi gidya gusto, no, sa diri nga ihatag or itugyan sa mga LGUs o kun local government units, no, ang ining pagpanagtag sang kuan bala, no, sang bulig, no, kay ti dira nato makitan nga nagagwa man ang kolor sang mga kuan, no, sang mga politiko. Balaan nila nga kung hindi ila constituents, hindi ila kaalyado, no, hindi man nila pagtagaan ti may oblana, no. So mamala ko isa ang kuan bala naton, no, indianta sa ila nga ti salamat matatani nga itugyan na lang na sa ila, no, ang ining mga panagtag distribution, pero ginahimo niya ko isa iban ginagamos pa.
No, ang iban, no, way ginatagan ti gawili ito. Tapos magreklamo ginapahog pa. Muni ka mga sungayan ka mga hiwanon klasik batasan sa mga politiko, no? Dapat kung pululigan in terms sa bansa disaster wala na pili. Ang pagpamulitika ibutang nyo sa lugar. Nagboto man na sa imo kung wala, no? Kung wala man na nagboto sa imo, kumodaron mo. Kay base magbaylo pa ng pinsar niya, naso eleksyon sa imo na ina masuporta. Ano mo na ang teknik da. Galing kay tianon mo na. Hindi na madula, no, sa bahin sang kwan, hindi na madula sa paminsaron, no, kag batasan sa siring mga sulumpaan iya makabanan, no, naton nga mga politiko. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 58 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi sa aton siring pagpangalagad, no, diri sa aton siring palatuntunan. Hi, no? So Ario, si Danny Javier kabalo ka mo sini, no? Sa kay Danny Javier, no? Ang isa sa mga lead singer, no, sang Apo Hiking Society, no? Napatay sa edad nga 75 anyos, no? Due to lingering illness, kag ang iya close friend amo nag-inform sini, no? Just the feeling of loss ko na of an old faithful friend who knew what love is, although sometimes it just doesn't show. My friend lives on his music, no? So there is a Facebook page ang isa nga friend nga si Buboy Gorovelio, no? Sa edad nga 75 anyos, no? So naghingagaw man sa, no? Sa bahin sang kwana, no? Sa bahin sang tawag sa gani, no, sa Tigkalala. Sila nito may audio ka na sa ilang music da, no. Kwantabi, no, kay tatlo ni sila mo, trio ni sila, no, sabayan sang Apo Hiking Society, no, awit na barkada, timo na yung mga kanta nila, no, Danny Javier. Tiyan mo na yung mga kwan sa aton OPM, no? Original Filipino music, no? Sa bahin sang aton sa liman nga mga kauturan. So basi may ara kada pwede talang daw pabati talang bla, no? Para nga marimines talang, no? Or mabalikan naton, no? Ang ining kwan no? Ilang mga ambanon bla. Basta damo ni sila mga ambanon mo, no? Kung madundubanda sang ato sila nga mga kota the same time sa ato sila mga kabombo, no? Kag sa ato sila nga mga taga palamati. Sige, anyway, matayin nyo lang. Pero ba yung mga balita sila kasugpon sa mabalita sa iba ng mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. 2 minutos sa kaligad sa taknang alas 9 sa gabi. Rest in peace, no? Sa kay Danny Javier, isa sa mga singer man, no? Lead singer sa Apo Hiking Society. Lunes ka presentasyon, sa 31 sa bulan sa Oktubre 2022, buwas Nobyembre 1 na, no? Ikaunsi nagtanga bulan sang tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 55 dias na lang nabilin, Pasko na. Yalagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papuda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang